Anti-smoking campaign sang lokal nga panguluhan ginpabaskog. Art installation nga nagasimbolo sa mga nagkalamatay sa pagpanigarilyo ang ginbuksan. Kag mga benepisyaryo gikan sa syudad sang Iloilo ang nakabaton sang livelihood kits. Masunod nga livelihood seeding program lauman sang pumuluyo. Isa ka art installation ang ginbuksan sa publiko sa tinutuyo nga mapabaskog ang kampanya sang syudad kontra sa pagpanigarilyo. Suno sa non-government organization nga Imagine Law, 321 katawo ang nagakapatay kada adlaw sa bilog nga Pilipinas tungod sa sigarilyo. Gani, para mapalabot pa ang mensahe sa publiko tuhoy sa anti-smoking, ginbuksan ang exhibit sa SM City Iloilo. Kaupod ang ICAST, Iloilo City Government kag PNP. Ginabugusan sang mga sapatos kag tsinelas ang art installation bilang representasyon sang nagakalamatay sa pagpanigarilyo. Ang event ni Subong, iyan isang isa ka dako nga NGO named Imagine Law, another Bloomberg funded nga NGO who chose sang cities o municipalities nga the best iya sa implementation sang anti-smoking. Kagang shoes ina nga artistic nilang ginbutang, 321 in all, represents the death ang nagakapatay sa cigarette smoking sa kada adlaw diri sa aton nga country sa Pilipinas. Gindayaw naman ni Attorney Sofia San Luis sang NGO nga Imagine Law ang mga inisyatibo sang lokal nga panguluhan para hugot nga mapatuman ang anti-smoking ordinance sa syudad. So itong exhibit na to, gusto kasi nating i-depict yung 321 daily deaths due to tobacco use. Ang gusto natin ay maipakita ano ba yung itsura kung 321 na tao araw-araw ang nawawala sa buhay natin. So ayan, nakikita natin yung mga sapatos, sila yung representation nitong mga namamatay na ito. Itong exhibit na to ay isang panawagan rin sa gobyerno na magpatupad ng mga tobacco control policies. Kagaya ng Iloilo ngayon na napaka-strong ng kanilang enforcement, sana yung ibang mga LGUs din maging strong yung enforcement nila ng existing tobacco control laws, and sana yung mga policy makers nila patuloy pa rin nilang palakasin ang ating mga tobacco control laws. Magluwas sa anti-smoking, ginakampanya man sa karon sang syudad ang healthy lifestyle para mapahilayo ilabi na ang kabataan sa bisyo. Nangin sige-sige ang aton nga enforcement no kay i-balance ginaiya ang awareness campaign and enforcement no, and we also challenge the City Health Office to emphasize ba mo ang anti-smoking dumdum nila dakpanay ni it's not no, ang gina-emphasize naton di ang health kag ang development sang isa ka syudad nga temprano pa nagakapatay o nagamasakit ang mga tao kag ang mga kabataan nato niya nagaka-introduce sa sinang abisyo. So amo na siya ang direksyon, more work sa aton youth kag sa mga SKs, more visibility man sa aton City Health Office, sige nga enforcement sang aton nga Iloilo City Anti-Smoking Task Force kag ang pag-reactivate sang aton nga Kids Smoke-Free Storytelling Program and engaging sang aton mga civil societies. Ang mga tsinelas kag sapatos nga gingamit sa art installation kag gin-display ang igadonar sa Aita community kag Balay Dalayunan. Sa karon, padayon ang kampanya sang syudad sa anti-smoking. Agud mapasigurado nga safe ang palibot kag pumuluyo sang Iloilo. 15 ka mga benepisyaryo gikan sa syudad sang Iloilo ang nakabaton sang livelihood kits agud makabulig kag makadugang sa pang-adlaw-adlaw nila nga pagpangabuhi. Ang livelihood seeding nga programa sang lokal nga panguluhan kaupod ang Department of Trade and Industry ang may tinutuyo nga magbulig sa mga poorest of the poor. 9 ka livelihood kits ang nabaton sang beneficiaries para sa sari-sari store nga nagabalor 15,000 pesos. Kag 6 ka starter kits para sa mga nasunugan sa Arevalo nga nagabalor 8,000 pesos. Ang aton nga mga livelihood kits no, ginhatag ina siya sang Negosyo Center Iloilo City kay we are partners with the Department of Trade and Industry tungod sa aton nga
MOA Balangagin Signs ng December with them. So we are part of that program, ang livelihood seeding program nga nag-identify sa mga beneficiary sa lain-lain nga mga barangay sa syudad sang Iloilo kag nagahatag sa ila sa mga starter kits. Para mangin kabahin sang livelihood seeding program, kinahanglan nga mangin kwalipikado ang isa ka individual o kun pamilya. Ang usual naton gid nga requirements nga dapat ma-existing sila nga sari-sari store. Kung sari-sari store sila, tapos may ara sila sang barangay permit o kung mayor's permit man, no? Kag amo man lang na siya ang basis. But singon nga ga-operate siya kay i-infuse ina siya nga mga nga mga seed nga kits, nga mga starter kits, i-infuse ina siya sa ila existing inventory sa ila nga sari-sari stores. Ang programa ang suportado ni Mayor Jerry Treñas nga nagapati kinahanglan mabuligan ang pumuluyo para makabangon sa pandemya, magluwas pa sa nagataas nga presyo sa mga balaklon. Kulang gid ang iban sa ila unemployed, iban sa ila wala sang pangnegosyo, iban sa ila medyo gid na may food shortage, no? So nag-call upon si mayor sa mga offices nga anong mga programa nga pwede naton ma-explore. So ini siya amo ni siyang sige kita ka pangayo sa Department of Trade nga kung pwede nga i-infuse no ang aton nga mga negosyante sa mga subong sini nga klase sang livelihood kits para nga nang may ara man sila sang daw pang tulak no sa ila nga mga negosyo, hindi man siya gid sini nga sige but it is a big help nga kung naga-run low na ang ila inventory sa ila mga tiyanggi, madugangan naman liwat kag mangin pwede naman nila mapadalagan no for how many months na naman. So amo na siya. So I think it will really help man in poverty alleviation no sang syudad sa Iloilo, sa mga taga Iloilo City. 40 ka benepisyaryo gikan sa syudad ang masunod nga makabaton sang livelihood seeding program sa madason nga bulan. Justine Catalan para sa Level Up Patrol.